Dakop sa ginpatigayon nga drug bypass operation na mag-live-in partner ngayon ni mag-abyan sa barangay Lanitaro, Iloilo City kagabi May 22. Ang mga arestado mo Sanday Alfred Magno, 39 anyos, live-in partner sila nga si Nina Di Patillo, 33 anyos, Ronsay residente sa nasambit ka lugar. Nakibnasan rin John Paul Nervar, 23 anyos, si San Juan Molo, kag Francis James Duran, 22 anyos, ang Rizal Palapala 1. Sunod sa bayag ni Police Captain Ryan Craisino, tang team leader sang Regional Police Drug Enforcement Unit 6 nga nabaklan sang isa ka plastic sa kinapatian sa Busi Magno gamit ang 12,000 pesos nga bypass money. Ngayon pahayag pa ni Captain Inot na recover ang 14 tanan ka mga plastic sa kinapatian sa Bukay Magno samtang tag isa naman kanday Nervar kag Duran. Sunod pa kay Captain Inot nagdugay sing duwa ka semana monitoring sa mga nadakpan kag nahibaluan sa area lang mismo sing Lanitaro nagabaligya ini sing droga. Sila gid ang bodigero diri kag bodigera. Okay. So ang duwa sir anong nagkadto lang tong duwa si Francis kag si John Paul para mabakal kag para magamit man sila. Yang nakuha naton sa ila is 80 grams equivalent to 544,000. Dugang pa nga nagdangad sa 80 grams. Ang bugat si suspected sa bukag nagabalor sing 544,000 pesos. Kag mga ka-K5, nagapangatubang karon ng mga arestado sa paglapas sing Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Country Public Act 9165. Balita nagikan sa Distrito Singaro. Ako si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.